Una siya nga nangin akon, pero ako pa ang nangin option sa subong. Isa ka kabit. Ang mangin option nga okay lang man sa akon. Kagwiling ako, basta hindi lang siya madula sa akon liwat. Ang tawo Kuya Bibo nga ginapalangga ko sang lubos. Maayong hapon sa imo tagpalamati. Ako si Madel, kag ini ang kaundan sang akon heart story. Kuya Bibo, ang bilog ko nga pamilya ang nagapamatok gid sa akon ginsudlan nga relasyon. Pero paano? Kay ginapanumdum ko pala nga madula siya sa akon liwat. Daw hindi ko na masarangan. Ano pagidayhan kung tumanon ko ang kagustuhan nila? Sa tong unang nga time nga nadula siya sa akon, grabe ang akon nga inulsol, kag kagustuhan nga kuntani, ginpakigbato ko siya. Gani sa subong, kontento na ako sa kung ano ang may-ara kami. Ang importante nga kami ang nagapalanggaanay, kag siya ang kalipayan ko. Wala na sang iban pa. Para sa akon Kuya Bibo, sa karon, siya ang kabuhi ko. Yes, Kuya Bibo, abi mo sa pelikula lang nagakatabo. Ang kaangay sining sitwasyon sa amon. Pero matuod ina, kag amo ini ang akon heart story. Suguran ko ang tanan sa pag-umpisa namon sadto ni Marlon sang amon relasyon. Nagkilalahay kami sa isa ka kalanan. Kay man, lapitanay lang ang amon nga ginaubrahan sadto. Siya, isa ka empleyado sa isa ka motorcycle store. Ako naman ang sa mga baligyaan sa mga auto parts. Kagtaga lunchtime, isa lang kami kakalanan ni Marlon. Sa karinderya ni Manang Alma. Halos tanan nga mga nagaiping nga balaligyaan sa amon na obrahan, andira nagakaon kay Nang Alma. Dito ko una nakilala si Marlon. Close siya sa mga bulig ni Nang Alma. Kaangay man sa akon. Kay ti, kilala na gid kami. Nga halos tungod suki adlaw-adlaw. Ang matuod, ang ginhalinan sang tanan. Sang ginsakop ya bayad ang akon panyaga sadto. Sadto nga tion, 1,000 pesos ang akon kwarta. Wala kambyo ang karinderya ni Nang Alma. Tapos, ara lang si Marlon sa piyak nga lamesa, Kuya Bibo. Kag, ang iya mga kaupdanan. Nakibot ako nga nagsabat siya gulpi nga siya kuno ang mabayad. Natingala ako Although, nakita ko siya da perme, pero waay pagid kami kaagi istoryahanay. Wala man lang gani kami sang simple hi and hello encounter. Kag isa pa, hindi kami kilalahay, hindi kami close. Gani nagpamalibad ako that time. Kag hambal ko kay Nang Alma. Sige nang, balikan ko na lang na karon Pero siya, gina-insist niya nga siya lang gid kuno ang magabayad. Pero nagsabat ako nga hindi lang kahuluya. Kag nagtalikod ako, kag naglakat, Kuya Bibo. Nakibot ako nga sang pagbalik ko sa karinderya ni Nang Alma. Ginbaydan gid gali ni Marlon ang akon nga ginkaon. Pagkaaga sadto, awkward moment sang nakita ko siya liwat. Naghambal ako sa iya pasimple lang kay sobra gid ako ka nahuya sa iya. Siling ko, may change na ako. Bayran ta ka. Namalibad siya kag ang sabat niya. Paskwa niya na lang kuno ina sa akon. Pero mapati ka Bibo,
Marso pa lang sadto nga time. Kag umpisa sadto, bugnuhanay na kami. Kag bago ina, ginpasalamatan ko ato ha, ang pagbayad niya sang akon gingkaon. Kay ti, hindi man siya magbaton gani sang akon bayad. Sa wala ko na-expect, isa santo kabes, nagmuno si nang Alma sa akon, Kuya Bibo. Ginapangayo ko ni Marlon ang akon niya contact number. Wala ginhatag ni ng Alma, kay siling niya, malisensya kuno siya sa akon. Kagsang ginhambal sa akon ni ng Alma, ginbilinan ko siya nga hindi gid pag-ihatag ang number ko. Kag siguro, ginpaabot niya kay Marlon. Hasta nga, siya na mismo ang nangisog kag nangayo sa akon. Amo to nga ginhatag ko man, Kuya Bibo. Kay ti, sa pananaw ko, dumaayo kag formal man siya nga klase sang tawo. Kag amo na ato ang panugod sang tanan. Pagkagabi dayon sadto, nag-text na si Marlon hasta nga nagsigi-sigi na siya sang pangulit. Kag sa malipod nga istorya, gini-entertain ko man siya kag nangin close kami. Hamtang man ako abi sa iya kay do kabuot man kag hindi bastos, Kuya Bibo. Amo ginadaan ang pinakakontra ko sa isa ka lalaki. Ang bastos baba kag bastos gidya in person Pati sinang Alma, nakahalata na nga may nagapamuong closeness sa amon. Amakon mo, ginasinunlog na nila kami ni Marlon kada magkaon kami sa ila. Siling pagani isang isa nila kabulig. Ari ng Katniel ho. Kag yuhum-yuhum lang kami ni Marlon sang mga time nga ina. Naglipas sa mga sinimana hasta nabulanan pagid. Though regular textmates na kami. Daw ay katapusan nga teksanay basta may tiyempo lang. Kaghambalon ko na lang gid, Kuya Bibo. Why ako ginbata kahapon lang. Kagkabalo ako sang iya matuod-tuod nga tinutuyo kag intensyon sa akon. Gani pasakay lang man ako kay kamag-an lang man sang akon buot sa iya. Sa matuod lang, nag-abot man sa point nga napaabot ko ang mga text niya. Kagkisa bala kung hindi siya gani makatext. Do nagainit ang ulo ko. Do inabalang hindi kumpleto ang adlaw ko. Ano ato man, luyag na ato? Basta, nagaka-bad trip ako that time. Kag mga upod ko ang napasingitan ko basta wala siya ga-text. Nahalata yaman guro nga daw pwede na. Amo gid man naahaw kamo nga mga lalaki, Kuya Bibo? Ma-feel nyo gid man bala kung may chance na kamo? Kay ti amo ini ang natabo sa amon, Kuya Bibo. Nag-dinner kami sadto nga time. Sa nagprangka na siya nga hindi lang kuno friendship ang gusto niya tungod labaw pa dira. Una pa lang kuno sang nakita niya ako nga nagakaon-kaon didto. Gusto niya na ako. Kag sa amo ato nga tion. Naluyag na siya sa akon. Kag willing siya kuno nga maghulat kung hindi pa ako ready. Simple lang man ang ginsabat ko that time sa iya. Panumduman ko sang maayo Tungod porsigido si Marlon. Waay naman nagdugay pa, Kuya Bibo, kag ginsabat ko siya.
Nalipay si Marlon kag wala siya nakahibalo nga ako. Sobra-sobra man ang kalipay nga ako nabatyagan. Kay siya nagid ang lalaki nga ginapaabot ko sa akon kabuhi. Ang ginapangamuyo ko lang sadto nga lalaki, Kuya Bibo, ginhatag ni Lord. Tanan nga ginapangita ko sa isa ka lalaki ara sa iya. Kuya Bibo, nagpadayon ang amon relasyon. Kag manog 3 years na kami sadto. Okay man ang amon nga panugod sang relasyon. May mga away-away kag ginagmay lang man ang rason kag masettle man. So in short, very happy. Kag kontento gid kami sa isa kag isa. Wala man ako sang masaway sa iya. Tama ka, responsable nga boyfriend si Marlon. Maalaga, kag ginarespeto ako. Wala man sang bisyo gid. Gani, mahambal ko gid nga swerte ako katama sa iya. Pero nag-abot ang time nga kinahanglan niya nga maglakad sa piyak nga isla, Kuya Bibo. Tungod may offer siya nga maging branch manager sa isa nila ka branch dito sa Negros. And you know what? Ginsuportahan ko siya. Kag stable man ang amon nga relasyon. Okay man ang amon nga sitwasyon maski sa malayo siya. Halos every weekend tinguha gid siya nga magpuli diri sa Iloilo para magka-time kami. Until nga nag-abot sa point nga daw gina-challenge na ang amon relasyon, Kuya Bibo. May mga time na nga wala na siya kadumdum magtawag. Nagalipas ang adlaw nga halos niya ako madumduman. Kag sa kada sukma ko sa iya, nagainaway kami. Kay para sa iya, nga ako no nga gina-big deal ko gid, kay masako siya. Ako nga daan, Kuya Bibo, na sanay gid nga I was given time and attention. Kag hindi na ang pagkakilala ko sa iya sa nagakatabo subong. Until nga, nanotisyahan ko nga nagaamat-amat na kadula ang iya nga gana sa akon. Laka na siya katama agapuli diri. Kagisa, pinulan pagani. Ako, hindi man makadali-dali tabok. Tungod sa obra ko, kag isa pa, Kuya Bibo, si nanay ko ako ang nagaintender man. Kaya na mild stroke ini, kag hindi ako makadali-dali lakat. Kuya Bibo, mapati ka kag sa indi. Nagulpihan na lang ako nga nagprangka si Marlon sa akon. Nga may ka-live-in na siya kuno dito. Boardmate niya man kuno. Kagupod sa obra nga taga Iloilo man. Kag nagapangayo siya sang pasaylo. Nga hindi niya na kuno mapadayon pa ang amon relasyon kay nagabusong ang babayi. Abaw, Kuya Bibo, sang mabatian ko ato nga mga tinaga sadto nga tiyempo. Hindi ko mapunggan nga nagatalaktak ang akon nga luha. Nagapinot ang akon nga dughan, kag waay angay nga kasakit ang akon nga nabatyagan. Ginabasol ko ang akon kaugalingon, nga tani, waay ko na lang siya gimpasugtan nga didto maobra. Akon tani, kung wala ko siya ginpalakat, Kuya Bibo, wala naguba ang amon relasyon.
Kagkadamo lang sang nagagamo sa pensar ko, kay hindi ko mabaton nga mabulagay kami ni Marlon. Tubtob nga nangindulaan na lang si Marlon, Kuya Bibo. Do kaangay kaaso. Nagulpi na lang, nadula, kag wala na nagpabatsyag-batsyag pa. Ako naman, waay nasang mahimo pa. Apisar sang tuman kakasakit nga akon nga nabatsyagan. Kakabugat adlaw-adlaw nga dalon, Kuya Bibo, nga ang tao nga ginapalangga mo. Ang gulpi na lang nga madula sa imo. Mga sobra isa ka tuig man siguro ako nga nangin apektado sa natabo. Tubtob na balitaan ko na lang nga nagdayunay na sila sang babayi. Ginpakasal siya ni Marlon, kag may ara na sila sang isa ka anak. Daw halos maubos adto ang luha ko sang hibi, hasta nga sa lakat sang panahon. Amat-amat ko naman nga natun-an nga batunon ang tanan. Kag nakapanugod ako sa bag-o nga relasyon. Pero Kuya Bibo, sa matuod lang, nakaduha man ako ka boyfriend after namon ni Marlon. Pero kadasig lang, kag nakikipag-break man ako sa ila. Tungod dasig ako matakaan, kag akuon ko nga hindi ko malikawan nga ikumparar sila kay Marlon. Kag wala sa ila ang mga katangian ni Marlon nga nagustuhan ko sang lubos. Kag isa pa siguro, akuon ko nga waay nagid ako sang salig pa sa mga lalaki. Sa pagpadayon ko sang akon heart story, diri na masugod ang hindi mo lubos mapinsaran siguro, Kuya Bibo. Mga months adto sang 2018, sang liwat nga nag-cross ang dalan namon ni Marlon. Liwat nga gintag na sang panahon nga magkitaay kami. Natabo ini sa isa ka mall diri sa syudad. Waay man ako sang kun ano nga kaakig pa nga nabatsyagan sadto sang nakita ko siya. Daw sa wala lang, kay man, isa lang ka fast food chain ang ginkanan namon. Gani, awkward moment liwat para sa akon kag sa iya after sang nagkalatabo. Pero sa liwat, Kuya Bibo, natingala gid ako nga maski gamay lang nga kaakig, wala gid ako sang may nabatsyagan sang nakita ko siya. Siya daw hindi mapakali. Kay that time, upod yang iya asawa kag duha ka mga kabataan. Kag daw angay lang nga sa pelikula, Kuya Bibo. Nagatabuay ang amon nga panulok at times. Kag sa makapila ka beses, siguro, unconsciously, pareho kami nga nagabantay o kung nagapanilagay siguro eh. As in, daw ka awkward gidya. Kag sang isa pa ka bes nga nagtabo ang amon panulok. Nagyuhom siya sa akon nga daw kapilit, Kuya Bibo. Kag nagtango siya nga daw kaangay bala nga nagapanghagad nga kaunta. Nagyuhom na lang man ako sadto pabalik sa iya, Kuya Bibo. Mga after 4 years naman ang nakaligad na sa amon. Hambal ko gani sa miga ko nga upod ko kaon that time. Ex ko na siya ho, ang sa tabok. Amo na siyang ginaistorya ko sa imo. And to make the story short pagid, Kuya Bibo, diri na gid siguro mainit ang ulo mo sa akon, pati man ang imo tagpalamati. Pagkagabi sadto,
Nag-chat si Marlon sa akon after namon sang encounter. Gamit ang isa ka account nga hindi ako familiar. Kagwaay na siya nagpa ligoy-ligoy pa, Kuya Bibo. Gusto niya kuno ako maistorya para makapangayo sang pasaylo sa personal. Waay niya kuno na tigayon nga matubang ang iya sala nga mga desisyon. Hasta nga hala, naga-asod-asod ang mensahe niya. Ambot, hindi man ko ka-explain sang nabatyagan ko sadto nga time. Kag nagsabat ako sa iya, mas maayo ni maistoryahan ta sang personal. Kay ti para sa akon, wala naman sang issue pa. Kay naka-move on naman ako. In short, for the first time, after almost 4 years, nagimbayaan niya ako, Kuya Bibo, kaging pasakitan. Ang liwat namon nga pagkita ay ang magatuga gali sang isa pagid kadako nga sala. Siguro, amo naman ini ang nagakadapat para magka-closure kami. Amo na ang sa huna-huna ko. That's why nga desidido man ako makikita sa iya para nga maglinong man siya kag ako man. Kag abi mo, Kuya Bibo, ang abi ko gidya naka-move on na ako. Pero sang nag-abot ang pagtubangay namon, do kaangay bala nga gulpiyada lang nga nagbalik ang sakit nga akon nga nabatyagan. Hasta nga ginhakos niya ako. Nagapangayo siya sang pasaylo. Kag ang worst sa tanan, Kuya Bibo, ginprangka niya ako nga sige hapon kuno ako ang ginapalangga niya. Imagine pagkatapos ang tanan-tanan nga natabo, may lakas pa siya sang loob nga maghambal sina sa akon. Pero nga hindi ko maintindihan ang akon kaugalingon, Kuya Bibo. Hindi ko masarangan nga maakig sa iya sadto nga time. Kaghalos pa lang naluoy ako sa iya tungod sa mga ginapanghambal niya. Nga grabe kuno ang iya nga hinulsol. Nga tani kuno wala niya ako ginabandona. Kagtani kuno wala siya nagpakahuyang. Kagtani ako ang ginpili niya. Sa tuod lang, Kuya Bibo, natapos ang gabi nga ato, nga nagpakatanga ako liwat. Napatawad ko ang tao nga halos nakaguba sang akon pagkatao kag buwas damlag, kag ginakaugtan ko sang lubos sadto. Oo, hambalon nyo nga kabalan ako, pero ambot nga nangin mahuyang ako that time. Kag nga daw nangulila ako sa iya, hasta nga nagpakahangag naman ako liwat, Kuya Bibo. Kag ang pinakamalala pa sa tanan, amo ang nanumbalik ang akon gugma kag kagustuhan nga mangin kami liwat. Kagulpiyada lang sang tanan, Kuya Bibo. Nagpasugot ako sa relasyon nga patago. Nagsalig ako liwat sa iya. Masakit paminsaron, Kuya Bibo, nga ako ang nauna, pero ako na ang kabit. Para sa akon, Kuya Bibo, nauna ako kag hindi man siguro sala nga nagpatol ako liwat sa iya. Sa karon, kontento lang man ako sa kung ano ang may ara kami. Hindi ko gusto nga madula si Marlon liwat sa akon. Pero hindi ko man mapanginwala ang ginasinggitan sang pensar ko nga sala ini kag ginakonsensya ako. Pero nagapangibabaw sa gihapon ang amon pagpalanggaanay. Sa subong, naipit ako sa kamaturan nga ginasinggitan sang pensar ko nga kabit ako. Kag sa ginadikta sang tigipusuon ko, Kuya Bibo, ano ang piliun ko?
Mapait ang dinangtan sa imo heart story, Madel. Pero first of all, gusto ko ipaintindi sa imo nga choice mo ini. And we make choices at times nga makapahamak sa aton. But it doesn't mean nga waay nakita sang time pa para matadlong ina nga mga wrong choices nga naobra ta sa aton kabuhi. In your case, you allow yourself nga panghawakan ang sala para lang ma-justify mo nga wala sing sala sa pagpalangga. Tama ka, matuod na. Hindi mangin malain ang magpalangga, pero malain lang ini kung wala nagaayon sa kung ano ang husto kag nagakadapat. Hindi bala? Your mind is telling you nga hindi ini insakto. You can never deny that. Kag nakahambal na ko na diri nagligad pa, Madel. Hindi kita pwede magsugal nga puro gugma lang o tagipusuan lang ang ikapital. Most of the time, kinahanglan taman nga maminsar. Gamo lang ang ginsudlan mo. Nga ipilit mo ang imo kaugalingon sa isa ka bagay nga una pa lang balaan mo nga sala na. Nga dihado ka na. Come on, Madel. Wake up sa kamatuoran. Pilia ang mangin happy ka. Inang wala sang kondisyon sa pagpili sang tao nga ina. Because I do believe love alone won't give you assurance here sa sitwasyon mo. Sitwasyon mo nga never mangin valid nga ikaw ang naging una. Iti amo nang ginahambal mo. What matters the most here is kung ano ang tama. Di ba gani, you were able to start a good life sang una nga nangindulaan siya? Ginkaya mo man gani? Kag nakabangon ka out of failure and all the heartaches. Gani wala sang rason nga hindi mo ini mahimo subong. I don't blame you nga nagpakahuyang kaliwat. Pero ginahambal ko sa imo, Madel. While it is not complicated yet the way I envisioned it, gwa ka na dira, my friend. Gwa ka sa sitwasyon nga makapahamak sa imo. There is a more promising life ahead for you. Kadamo pa sang possibilities. Kadamo pa sa mga options and chances in life nga makapili ka kag sigurado nga kaayuhan mo ang mangin resulta sini. Don't get comforted with lies. It is okay to be hurt by the truth for now. Kag tinguhaan mo nga mabaton liwat sang amat-amat. Kag para nga makaumpisa ka sang bag-o nga kabuhi. Life that is worry-free, peaceful, and full of hopes.